Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado pitsa 15 na bulan sang Pebrero tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, CHO nagpanugyan sa publiko, hindi pagkalimtan ang mga tikang kontradingge. Kolektor sang linding ginhold up sa siyudad sang Sipalay. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Uy, kumpirmado ni Interior ang Local Government Secretary Eduardo Anyo nga ara sa drug watch list sang gobyerno ang kontrobersyal nga katapo sang pulis nga si Police Lieutenant Colonel Joby Espinido. Suno kay Anyo, ipaidalom pa sa validation ang paglakip sa ngalan ni Espinido sa narcolest. Sa nahibalan, makapila ka bisis ka gindayaw si Espinido sang presidente. Kay siya ang nag-arangkada, nagpamatay sang ginaligar dalagko big time nga mga drug lord dito sa Osamis, kag iban pa nga lugar. Sa karon, ara pa, sa ital-ital nga kahimtangan si Espinido, samtang ginatun-an sang mataas nga punuan sang PNP ining report nga ara siya sa listahan sa illegal nga droga. Samtang ang Malacañang todo dipinsa. Suno naman kay Panilo, nagasali gihapon si Presidente Rodrigo Duterte kay Espinido. Kung sa bagay, initanan lunsay pa man lang aligasyon, ipaidalom pa sa maid-id nga pagtuon kung ano kamatuod sining balita. Isa ini ka hindi maayong balita kung mangin matuod, kabay pa. Nga initanan wala sang kamaturan, agod nga daw hindi man madisgusto ang pumuluyo nga ang ginakabig berdugo sang mga ilegalista ara manggali sa listahan sang illegal nga droga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43. Good morning, anay. Sa aton mga plantador, gamay itdalag ko man, wala kita nagakatakatag sa kaaga sa pagpahibalo, nga kinalan mangita kamo paagi, agod nga magpatinad gid sang inyo sini patubas sang tubo. Sa nasiling tana, magpili gid kamo sang baridad, nga may mataas nga patubas. Siguruha, libre sa hilamon ang inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo sa sulod sa 35 tubtob 45 dias. Kada ektarya, apply kamo 6 kabag nga unique complete fertilizer kag 2 kabag sang urea. Gipi garantisado kag dalag ko ang puno, dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton. Tungod ang unique nga abono, may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi kag pagdalag ko sang puno,
putas para patamis, sulfur, magnesium, calcium. Solusyon sa lamgod ukon, acidic na nga duta. Ipaluap ninyo sang anom kabag nga yuni kag duha kabag sang urea antes magsira ini. Magaresulta sang mataas nga tunilada kag matamis nga patubas. Magyuni complete fertilizer na para sa mainuswagon nga panubason. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyan sa dugang nga kasayuran. Makikangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na morning. Bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Sa mga merkado nga nagabukas na karon, medyo katamtaman lang ang katugnawon sang kagahon. Ang iban agahan, labayan ta sa mga ilimnan, ara pa. Porting selebrasyon sang Valentine's Day. Tisubong ang patrol ga lagulad na sa mga merkado. Agaman sa patrol subong, sultiro. Amo ni siyang pinakadibuinas kay sultiro, tiguro may date di kagabi. Ambot, guloy nga restaurant na kadto ni. Pamangkuton ta siya karon kung diyan siya nagtulog, kalain. Aber! Sa sining kaagahon, upod naton, nagaman sa patrol, si Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan diyan kagabi? Action Fred, importante, buhi. Importante, buhi. Bala ng gula date, basta importante, buhi. Wala dapat ang ato naman yaman. Traso mo naman din yung Valentine's Day. Lipa na kita gapo, daga silang bali lang ato naman kagsyon, pinamakarabi sa mga kabulakana. Baka sa iban man, yung mga pagkawata nga pwede nila matag, no? Ang muna gani ang bako kagabi blast, especially diri sa ato tanan nga mga kagsyon niya, na kapag tumibok ang puso, wala ka nang magagawa kundi sundin nito. Ang muna yun
Pwede mga mantra sa aton nga mga kagson, mga ang ila bala basta gani Mr. Pisa ko ano ka bahala sa mga balaklon. Importante may ara sila gusto nga baklon gina action friend makon mong rong preso sa bulag kapon sa pinakuli naton nga pag-check up ang kadalagan man 80 top 100 pesos ang kada stem sa nga rosas bala o gali kay wala na Japon nya ga kangilin ang aton mga kagson pagbakal importante ko nga luya gini la magbakal mabakal gini na sila ya kana isa nato sitwasyon karon nga aga ano palimtan na pagagapon kaya tapos na dili kita sa presyo ng mga kagson sa nga mga balaklon sa merkado publika ang patakaron live kita diri sa mismo sa limited public market aga pa dayo nagasilong bali na ang mga magbakal naman naton nga mga kagson ng konsumidor pinamakalman sila tagsa ka makinahanglanon mga kararuton uno taron kag iban pa taga kada isa humlad sa mga baligya para at least makitaan sa mga magbakal no kalabanan din makita naton mga ulutanon kag iban man pero ang aton nga unag yung secure dream para sa naman sang bugas sa mo pinaka basic mga kinahanglanon ang sa iban bala na kuno sudan importante may bugas okay na din inasa dapat tatandaan sa naton mga kagson isulat sila tagsa ka mga papel preparada para ganara pero secure naton mga kagson ang presyo naman sang bugas sa peribo taman sang limited public market karon gid lamang aga mga kagson sa aton pinakuli na bandring nga pag-check karon man nga aga may pilablik mga presyo sang mga bugas kagid lamang abi mga special rice nga ginatawag mga kagson and may araman mga wheel milled rice nga ginatawag nato nga lokal may din mga kagson naghambol gid lamang 43 pesos ang kada kilo sang bilang tawag din mga kagson nga wheel milled rice nga lokal no 43 pesos is a very basic nga rin the premium grade rice nga jasmine nga 44 pesos mga kagson ang kada kilo pero kung gusto mo bulubado pag may araman sang wheel milled rice nga tag 41 pesos naman ang kada kilo sa mga kagson may araman nga barato pag wheel milled rice man siya pero tag 38 pesos naman ang kada kilo may araman din mga pila ka mga ugas kaya lamang sa mga special rice mga kagson nga mahimo mabakala di ba mismo sa may limited public market karon ginamang nga aga pero kalabanan amo gini ang ginadagsa nila ang mga presyo nga nagahamboy mga kagson 53 pesos ang kada kilo may ari man diri kita naton diri mga brown rice nga tag 58 pesos naman ang kada kilo ang special rice nga pilit nga dalagan mga kagson 59 to 60 pesos ang kada kilo pa-check diri sa to naman nga amigo diri sa may limited public market karon nga aga good morning ayos man nung stock pilas mong mga kalabasa Ang kilo? kilo Sa 40. 40 pesos bining ang baligyan ang kalabasa kinilo na sumong Kinilo na. pero sa una ang putos ko to ang combine na pang pakbet meron na So, pagpulo Oo. pakbet na sa na combine na pero may mga ganito ng tambo pilang tambo sumong kinilo man Oo, 100. kilo na damo na nagaling ang kilo no Oo. ang ang ubad Tag 30. 20 ang kilo damo pag ko no ang langkay no may nga gagmay nga pang nilagga may aman nga pang Pag munggo na iloktok. Oo. Kaya pa nilaga. pareho lang na presyo Oo. pila na ng kilo 30. 30 pesos man ang kada kilo pero at least may mga binilog makamuno like Arabian petsay pilang petsay Hindi may alam minuggo sa pulo. May 20. okay at least barato diri yan sa imo no naraman nga mga repolyo pilang repolyo Ang natuloy. Doon sila ang kilo. 30. 20 ang Kilo. kilo ang kinilo magaling repolyo pero ang talong Talong sa mga mahal-mahal. Ang kapital sa bulo. 70 ba? 70 pesos ang kapital Kaya lang sila 80. Sila 90. ang talong subong no may harapan sa yote so na binilog subong yan Binilog man niya. sila Depende sa lagko. pero yung sa pilang Pulo. 15 pesos so naman hindi mahon pa nung subong mahal na gitman and then ano na ng kamote Kamote. Subong depende man. May 30. 40. pero depende sa size Oo. and then may harapan patatas sa patatas din Ang patatas mong 20, 80. pesos isa mo mahal mag-ilang presyo no sige lang thank you kita Oo, action Fred nga aton amigo nga nagabaligya sa tubang sang Lily Store no
balikan diri sa utan ang mototon nga fans nga pinako rin naman nga presyo kung sa pambalon kung siling nga direksyon Fred nagtaas gid man ang presyo sa mga ulotanon. Even ang presyo diri sa pinaman ka mga karne sa may limited public market karon gid lamang nga aga kunin taon din ito ang presyo sa itlog nagadlag na subong 6 pesos ang pinakabarato na ina siya ang pinakamahal nagadalagan man tag 7 pesos ang binilog ina no at tinagawahal man ang pula nga may itlog kag iban pagit ka mga balaklon diri mismo sa pinaman ka mga merkado publika sa palibot sa salad sa Bacol karon gid lamang nga aga mga kaksyon sila mga materiyon kanami sa aton panyempo namin nilagaw sa tutaran nga mga kaksyon especially ang nagapangumpla sa pinaman ka mga merkado publika wala sila dapat kamalag-an kay tikanay na sa aton nga panahon hindi man mo sila katugnaw karon gid lamang nga aga mga kaksyon pero sa gihapon kita nagapanomdom nga halong gid lamang sa pagpanakayon karon gid lamang hapon ang gulikawan na naman nga mga aksidente sa Dalanon nga posible yung matubang o kakamukod di mga lugar nagapanakayon pero tandaan mga kaksyon nga isa sa rason sa pagtugas sa balatian sa tunlawas sa mong pagkuyang ko ng paglubo sa aton main function ang mahigo nga kolot kagang hindi regular ang pagpagwa sa higo sa tunlawas sa may dako nga papel sa paggawa sa aton main function ang dapat imo simple ginamang pabasgon kag pasanyugon ang inyong main function pagi sa ado nga pagawit sa Super Fiber the fast acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines yan ang para ito makaksyon magbakala sa Super Fiber ngayon mahimo man ang bakal sila mismo ang klinika sa Life Extension Clinic yan nahamtang sa JS7 building tupad ginamang sa DHL sa tunga man sa Galo Lacson Burgos Lacson diri sa sulad sang Bacolod rekta sa patrola ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sa sabuto na sa Action na sa Bacolod Action Radio Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:01 na mga balita to sa merkado karon nga kaagahon ay Sabado subong no ang Life Extension Clinic bisan Sabado abierto agod nga pwede sila makabaligya sa ila produkto ngalin pa sa Amerika. Pwede nyo mabakal bisan Sabado sa Life Extension Clinic ang pinakasikat pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, abot siningon maayo klase na. Kay bisan sa Amerika, kagaipin nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic lang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, kilid lang sang opisina sang DHL. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:02. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. This time. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline.
Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5 na. Aber, dire kita, balita dito sa Nokpo, kolektor kuno sang linding hold up sa syudad sang Sipalay, detalye sini upon kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May aksyon na Fred, ginold up ang isa ka kolektor sa linding dito sa may sitio Overflow, Barangay Mariculom, syudad sang Sipalay. Sa nagligad nga adlaw, biktima gin kilala diri sa kay Reynaldo Pavillar, 26 anyos kag kolektor ni sang Kauvan Credit Services nga nabasi dira sa Barangay Colipapa, Banwa sang Hinubaan. Suro diri sa police action na Fred, nga ini si Pavillar bago lang gin nakasukot kwarta, nagatulot tindog da sa kilid sandalan. Ginpalapitan siya sang isa sa duha ka mga persona nga nagasakay sa motorsiklo kag gintayaan sa armas dala kuha sa iya sining bag ato ditong kolekta nga kwarta nga 7,500. Pagkatapos ginsakyan pa dring motorsiklo niya nga ato tong cellular phone niya kag ang 1,000 pesos pagin nga kwarta. Nagpalagyo ning duha sa nagakalain nga direksyon sakay na sa mga motorsiklo karon padayon pa nga pangita sang kapulisan action Fred. Inang balita ini sa Action Brian Morden report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Nakabakal na kamuhabon, 100% natural, habon wala sa ginsimpol nga kimikal, puro-puro kag hindi makahalit sa panit. Amo ini ang Santon Plus Herba nga habon. May antioxidant na may anti-wrinkles pa. Makabulig ini nga hindi kita magkurinot ang panit. Para sa ubin kag presko nga kutis, Santon Plus Herbal Soap kita. Healthy beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo, magpino ang kutis ka magubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon pwede na mabakal. Pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tag sa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 18-13. Una nga bula resulta, 18 kag 13. Second draw, kadua nga bula, 26-22. Ikadua nga bula resulta, 26 kag 22. Third draw, ikatatlo nga bula, 11-24. Ikatatlo nga bula resulta, 11 kag 24. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Napamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na
mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Sabat ini, sa nubo nga baklanay sa gumay, kinanglan na mataas ang produksyon gamit kamo unit complete fertilizer.
Pinasay ini nga abono, may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi kag pabaskog sa puno, putas para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod ukon, acidic nga duta kag mga trace element. Mag-apply lang 2 kasakos ang Unique Complete Fertilizer kag isa ka urea kada ektarya. Gipi garantisado kag dugay magpalay ang pagkalagtom sang daon sang umay. Ipaluap ninyo sang 3 ka Unique Complete kag isa ka sulpato sa kada ektarya sa top dress nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi resulta. Dako ang mangin produksyon. Gusto nyo pagbago kapag tinan nga pagpanguma, magbag-o na kamo. Gamit na sa Unique Complete Fertilizer. Ang Unique Complete sarang mabakal sa Yusuki nga balaligyan. Sa lugang nga kasayuran, makigangot lang kay Rooney Diamante cell number 0930-663-7204. Unique Complete, sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Aber, diri kita sa mga balita nga natipon sang aton patrol, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Balik nga pagpalagad ni Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Ang Fed naglanding sa Corazon Luxin Montalbano Memorial Regional Hospital. Ang isa naman kay Presidente Seti Angios nga lalaki, gintilala ini kay Rocky Oplas, residente sang Purokbuli, Barangay Vitos, Radaman sang Sagay. Sa dirisergasyon sang iya mismo nga bata, naglabay ining iya amay nga may dala bing kanding. Hinala nila naginbuno sang utod sang iya man sang bana sa iya man mismo nga bata. Ini siya nakaangkon sang pilas sa iya nga kilid tugas sang pagkabuno. Kag sa nasiling ko na padayon ginabulong sa area mismo sang Regional Hospital. Sa lugar pa yung may dagsong flight pinasunman ining si Neil Villanueva, 59 anyos, residente sang Patricia Homes, Barangay Granada, sunod naman sang Bacolod. Sunod rin sa negasyon sining biktima na nakabunggo ini siya sa isang tricycle sa mga mismo nga lugar. Nagkaangkon ini sang pinas sa walang abahin sang iya nga ulo, kag may pinasman sa pinakabahin pagit sang iya nga lawas, ini nga 59 anyos nga biktima kag padayon man ginabulong sa area sa Corazon Luxin Montalbano Memorial Regional Hospital. Ang sumpel kag sa atong mga kagsyon ang pinakamagsyon balikan sa tipon sang pato sa mong gidlamang nga aga. Tandaan mga kagsyon nga karon nga aga, agis ka mo magkadto sinamatagsak ka mga padulungan. Hindi gid pagalimtan nga magpaligo, na magpanibin kuno kun magpanghilamos. Kag inyo gamiton nga abon mga kagsyon ang abon nga 100% epektibo, 100% garantisado. Magamit mga kagsyon sa Santong Plus Herbal Soap. Kaya ang Santong Plus Herbal Soap ini 100% natural, puro-puro herbal, papatinlo sang kutis, kag safe na safe. Ginaganaga na pagulang sang inyong aparit. Nagadoon naman ini sumilasma o kung ang palit-palit sa inyong guya. Nagaprovas sa pagdamo sang acne, punggog yung pila ka mapinalian sini. Paagi sa Santong Plus Herbal Soap. Sob ng problema with confidence pa. Ganun pa rin ang makagsyon. Magkala sa Santong Plus Herbal Soap sa pinakapit na botika sinatagsa ka mga lugar. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Ulit sa batalong sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Kapangapin na kamuda, aber, Dr. Alfred's Green Coffee ang gamitan ninyo, labi na gid sa may mga diabetes, kay wala iniya kalamay, natural sweetener lang ang stevia. Makabulig pa ini, paalerto sa atong lawas kag paminsaron kaysa pagtuon sa mga sayantipiko dito sa Estados Unidos na tukian na diskubrihan nga kung berde pang kape, puwerte ka powerful sa iyang natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa Priska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangosteen. Loaded pa sang phytonutrients, panawag sa iya natural colon cleanser. Kaya kung matilong aton colon, malayo kita sa masakit. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal na sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore, malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. This time check is brought...
Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling.
Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na, Santon Plus Herbal Oil. Balanyos ini nga may antibiotic properties, may kombinasyon sang badamo nga herba. Palanakit sang kalutalutahan, ibanyos lang ang Santon Plus Herbal Oil. Butod dyan sang kabataan. Sakit yan, sakit sa puson, epektibo. Ngayon banyos ang Santon Plus Herbal Oil. Bakal kamo sini. Ibutang sa tagsa kapuluyan sa tion sang pagkinanglan kag emergency inyo gidini mapuslan. Ang Santon Plus Herbal Oil mabakal na. Pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Resulta sang luto pagkatapos ini. Yari ang certified users. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagservisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Luto 658 kita. Baudako ng jackpot. 196 milyones. 196 million. Kombinasyon in any order. 41, 55, 14, 46, 4, 10. Resulta sang 658, 41, 55, 14, 46, 4 kag 10. Saylo kita, 645 ang jackpot, 43 milyones,
43 million. Kombinasyon in any order 6, 37, 12, 10, 7, 42. Resulta sang 6 por 5, size 37, 12, 10, 7, kag 42. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na. Wala na. Siling sa Taiwan, thank you. Ginkakas na ang travel ban sa Pilipinas sa Taiwan. Kulbaan man Pilipinas, no? Di siling sa Taiwan, kahapon, siling niya, maayo man ang desisyon sang gobyerno sang pungsod Pilipinas bangod sang pagkakas sang travel ban. Nya kay kung wala ginkakas ang travel ban, disgrasya gid. Kay suno sa Taiwan ang countermeasure nya mahimo man kami tikang batok sa mga Pinoy at Pinay nga ari dire sa Taiwan. Ti bangod sini nagpasalamat man ang Taiwan nya kay kung sigihan nyo da kay kami mahimo man kami sa mga tikang para man nga makabalo sa inyo. Sabi nyo, mayong ginhimo nyo, ti amo ini, nga medyo kurog-kulba man ang pugsod Pilipinas, niya kakasa na ang travel ban sa Taiwan. Ti, posible, bangod siniblang padaso-daso, ining pila ka mga statement nga pwede man islan paggaga. Ti kadamo sa mga palayag nga ginaislan paggaga, lain subong, lain buwas. Ti karon nga mga sinimana, kagaron nga binulan, perteng ratsada mo. Ang arangkada hala, may ibasura ang visiting forces agreement, tanan-tanan na lang. Ti amo ini ang mga binulan nga masyado kaigting sa mga isyo. Gindungan pa sa pila ka mga kalamidad katulad sang coronavirus, mga African swine fever, may dengue pa, may bulkan pa nga naglupok ka, may linog pa, tanan-tanan nga mga kalamidad daw mabatyagan naton kag ang isyo mainit. May pamahog pa sira sa isa ka higanting television network nga subong ginabombardiyo na hindi lang lokal, national, pati na sa international. Pwerte, no? Nga mga isyo, gakarakasa ang mga isyo. Pagbukas gisang tuig 2020, bulan pa lang sang Pebrero. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ipa-action mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Aksyon mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Aksyon mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo.
Ipa-action mo. Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na. Santon Plus Herbal Capsule. Number 1 ini siya nga magpakupo sa mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas, goiter, bukol sa baga, tumor, arthritis kag iban pa. Kaysa una ginapaoperahan ini, karon niya ginatunaw na lang sang Santon Plus Herbal Capsule. Amo ining number 1 magpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas. Plus, ikombinar nyo sa Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Nagapabakod sa inyo lawas, nagapabakod sa inyo immune system. Nga hindi kamo dali tapikan trangkaso, obo, sipon, nilanat, allergy, kag iban pa. Gao po di piming duwa, wala nagabulag, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C mabakal na. Pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tag sa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:39 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ipagalimtan ang mga tikang kontradingge. Balita City Hall. Detalye sini upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mayong action, Fred, nagpanugyan ang Bacolod City Health Office sa publiko nga hindi pagkalimtana ang mga tikang batok sa dengue kag leptospirosis kag iban pa nga masakit. Kasunod nga halos sanan karon ang nagatutok sa coronavirus disease 2019 o kon COVID-19. Kin pa action, Fred, Dr. Grace Tan, ang pamuno sang City Health Office Environmental Sanitation Division. Ang Bacolod City sa karon nga may 88 ka mga dengue cases humalin ini sang Enero tubtob Pebrero
1 karon nga tuig. Mas manubak action Fred sang 62% kung i-compare sa 231 ka mga dengue cases kag isang napatay tinalikdan nga tuig sa parehas man nga panahon. Sulo kay tan action Fred ini dapat pagkalimtan sang publiko ang mga butang nga dapat himuon kontra sa mga masakit kang isang dengue, leptospirosis, bronchiectasis kag iban pa. Concern Japon is in line with our prevention, control sa COVID na to. Part na Japon with the personal and environmental hygiene. Okay, amo na, hindi tagit paglipatan ng all the other illnesses nga pwede mag-cause sa damot Japon nga infection. Nabatian si Dr. Grace Tana. Sa mga mahilig magkape pero conscious sa ila ikaayong lawas, aton gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Tandaan na, Life Extension Coffee Mix, bangod ang ini nga kape, ang maayo sa aton ikaayong lawas. Bangod ang Life Extension Coffee Mix, ang mayara sang Reishi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract, plus Vitamin D3. Kada aga, ugali ang pag-inom sang pinakauna nga kape nga mayara sang Vitamin D3. Mabaka sa Life Extension Clinic sa J7 Building, Lacson City, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag-Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 nakita. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si... Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na dire kita. Mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Ano naman ang mga balita subong nga nalista dira sa mga blatter entry karon nga adlaw pagkatapos sang Valentine's Day kahapon. Aber. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon John Diaz. Aksyon John, kamustang blatter? Action Fred,
Mario isa naman diri kababahi ang aligar nga na biktima based on sa CEO kun initialing information nga nabato naton gikan sa kabrisan. Alas hold up ini kahapon gilamang sang hapon ang biktima ang ginkila naman kay Michelle Ordonia, 36 anyos, residente naman ini isang barangay Sumag, diri sa sang Bacolod. Personal ini nga nabadangat sa reklamo sa pulis number 6 kaya ginaligar sing kapuntak na 5:45 sa hapon samtang ini nagapalakato dalong area sang Dalan Mercedes barangay 40 sa sang Bacolod. Ini ang aligar nga ginhold up sa duwa ka mga wala makilalaan nga mga persona mga kalalakinan ini kaging kuha ang iya kwarta. Actually cash nga na siya 500 pesos gid lamang kagang isa naman niya ka cellphone nga nagginabanta nagabalo lapit man mga 6,000 ka pesos. Action Fred ining mga suspetsado base man sa ligasyon sing ni Ordonia ginaduman nga nagpalagyo padulong norte nga direksyon. Karon of course ginaimbestigaran tayo ni sa ato naman nga mga kapulisan para sa dugang pagid nga mga detalye. Idugang ko gilamang ini actually report ini gikan sa ospital kay may isa diri ka 48 anyos nga lalaki kapon niya ng samtang nagainom-inom be kay Comote Valentines. Ilang si Virgilio Gidora o kung Virgilio Gidora residente ni Action Fred sa barangay Dangkalan sa Banuasang Ilog ang inimon siya ang natiruhan pila sa iyang atsan kag sa to nga bahin sang iyang abaga. So naman diri sa ligasyon sang tupad balay sining biktima nga naginom-inom ang biktima no sa Tiangge kag nagkadto ini sa piyak pagin nga Tiangge Action Fred kaging kadtuan niya ang iya baka isa lamang nga amo ni nga suspetsado kag ginambalan niya ini ko sariin nga nagginamo sila kag dikto na Action Fred nagluntad ang pangluthang Action dyan. ini nga Action Fred Di natabo ni sa area mismo sang Dangkalan sa Ilog sa Dangkalan. Gidwa ko lang kayo bagong report nga nabato naton gikan naman sa area sa Corazon Luxembourg Tribunal Memorial Regional Hospital. Di karon ni isang paday kinabulong sa naman diri sang ospital. Dapat asa na siling ko na matapos magkaangkon sa pila sa mana sa iya naman nga abaga no kag siya naman diri nga San Action Fred. Anyway sa ato tarang nga magkason nga wala kahapon makaibalote. Of course ang patigayon abi sa isa naman dira nga pagtipon-tipon bla makatapos ang media grasa marker the fallen journalist sa plaza publika diri man sulad sang Bacolod ko sa reente of course ito dikto nga magugpon ko na mag-isa agad nga depensa naman ang kinamatanong ko nato naton nga Press Freedom Action Fred dikto kahapon of course sa pilaman ka mga progresibo nga grupo ka pila ka mga organized group sa sulad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental ang nagpadulong ito mismo kada pakita man sila nga pagsuporta sa mga media sa katapo naman sa Negros Occidental. Isa nga nakatudikto mo si Father Felix Pasquin Action Fred of course isa ka pare abi sa Katoliko si Bang Katoliko nga nagpabutsag man sa iya naman nga pag-upo do kanabi nga pagpakigbato siniman nga lihok o kung kausa nga ginapakigbato gin mismo sa mga katabo naman sa media. Kita dire ilang simbahan sa pagkita sa natong simbahan at pagkamahal sa press freedom. At sa ato na press freedom Action Fred wala pa man nakapagwa sa official gid nga statement ang obispo naman sang syudad sang Bacolod. Pero may ginkuan man kita statement for the sectoral group kahapon. Estudyante naman ang aton ginkuan rather may instruction nga wala iya miyembro sa hindi miyembro sa katapos sa media. Apo may araman niya personal nga panindugan sa issue karon diri nga ginapakigbato man sa nga mga katapos sa media. Action Fred. Sila mga media agencies sila man lang ang pamaagi para mabalanan ng katotohanan at kamatuoran. Hindi ba nag-uwi sa lang kina-question natin ng mga businesses kung may mga malain silang mga ginito. Galing ang ginito si Duterte daw ang iya ginimo yan para matuman ang iya gusto nga mapalapta ang Federal Reserve may mga pasyente. Gusto yan nga ipahandog ang mga rinay ng mga institusyon na importante sa matuoran. Kung ako na sa educator, ako malangitan ang kamagi para mapakita ang support ng mga ABCBN. At hindi kita kapamagi nga sa ulang mga kapag-journalist, mapa-depensa ng mga kapag-journalist ng mga 36 At
So, pwede batian si Mr. John Albert Pagunsana. Balitagikan sa Batolan, taglibot sa Magkamadaksyon John Diaz. Una sa mga sa aksyon. Sa kasunod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol! Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Radio Philippine Standard Time, on minuto ang nabilin, mapangot kita sa tak na lasais, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila,
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.